Vicecoop in Action. Update sa mga proyekto kag programa sa inyong mga opisyales sa probinsya. Vicecoop in Action. Programa nga nagatuyo sa pagpasanyog sa serbisyo nga ginahimo sa nagkalain-lain nga mga ahinsya sang gobyerno. Vicecoop in Action. Magatalakay man sa mga isyu kag problema nga ginapadangad sang publiko. Vicecoop in Action. Magadala man sang importante kag mapuslanon nga mga impormasyon kag kalingawan. Diri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Maayong aga Bacolod, maayong aga binugabayan sa Western Visayas. Domingo kita nga adlaw kag welcome diri sa Vice Gov in Action. Upod diri sa inyo lagad Action Boy Duran, no? Sa kahapon nga adlaw si Vice Governor Jeffrey Ferrer nag-text sa akon, Action Boy, next week na lang ako siguro maupo kwandira. Maupod sa imo kay daw sako gid subong sa La Carlota, no? So sige lang. Dason simana mangin kaupod na aton diri si Vice Governor Jeffrey Ferrer, no? Diri sa Vice Gov in Action. Kag natapos na ang eleksyon, halos manog isa na kasimana, Mayo 9, Mayo 15 na kita. Ang mga kandidato lokal halos tanan na proklamar na. Halos tanan nahibaluan na anong resulta sa sining eleksyon. Kag gina-congratulate nato, no? Si Governor Bong Lacson, kag of course si Vice Governor Jeffrey Ferrer sa ginhatag nga dako nga mandato sang pumuluyo sang Negros Occidental sa ilang duha, no? Bilang mga top officials sang probinsya sang Negros Occidental. So, congratulations Gov Lacson kag Vice Gov Jeffrey Ferrer. Si ang kaupod naton diri permi man nga si board member Andrew Montelibano was also re-elected on his second term as board member representing the 3rd district sang Negros Occidental, no? Sa tanan man nga mga nagdalaog, congratulations of course, no? Sa karon nga adlaw nagahingapos na ang COMELEC sa ila canvassing, no? Aning COMELEC kag National Board of Canvassers para sa senador kag para sa mga party list nagahingapos na. So most probably kung hindi karon nga adlaw basi buwas mayara na sa proclamation sa mga nagdalaog nga mga senador sa sining nakaligad nga eleksyon ning 12 ka mga senador. Di daw kadako gito, no? Ang botong nakuha ni Robin Padilla nga mo ang nag number 1, if I remember right, number 2 siguro is si Loren Ligarda or si Rafi Tulfo. Number 4 si Win Gatchalian, number 5 si Cheese Escudero. Number 6, I think Alan Peter Cayetano. Mga usual na nga mga mga nagbalalik bala sa Senado nga mumuya po nang nagdaog, no? Si Senator Mig Zubiri of course is still there. Hindi ko madumduman ang iba, no? Pero ang number 12 siguro nga sa slot ara sa kay Senator Jingo Estrada, number 10 ining si Senator JB Ercito, number 11 is Risa Hontiveros. Usually pag canvassing gani sa mga senador, ang away naman ng senadora ang 10, 11, 12, no? Nga may posibilidad nga basi makasulod ang ining number 30, number 14. Pero tanaw nato nina, no? Sa final canvassing sa aton sining COMELEC kag National Board of Election o National Board of Canvassers, no? Kag anyway sa mga nagdalaog iya diri sa lokal, no? May pila kita ka mga nakita diri nga mga sa Facebook pila naton ka mga nagkalapierde bla man diri sa Negros, may madamo nga mga incumbent nga nagkalapierde, no? So diri sa Bacolod, si Mayor Bing Lanadia was defeated by former 3rd District Congressman Albi Benitez.
no? Sa may siyudad sang Kabankalan, si Mayor Pedro Zayco was defeated by hindi ko gani ka dumdum sang first name kita hindi ko bla kilala pero former barangay captain ni kuno dira sa may siyudad sang Kabankalan, Miranda ang apelyido, no? Gin-congratulate man ni Mayor Pedro Zayco ang ining nagdaog. Kag nanawagan may statement kagin pagwa nagaparawagan sa mga pumuluyo sa siyudad sang Kabankalan to support the next administration. No? So nag-concede na gid man although hindi dako ang abanse pero nag-concede na si Mayor Pedro Bibing Zayco kag dungan sang panawagan sa mga pumuluyo sa siyudad sang Kabankalan to support the next administration. Kadungan isang pagpasalamat niya sa mga taga-siyudad sang Kabankalan, no? Si Mayor Mark Goles was also defeated by Judith Gallego, no? Judith Gallego ang nagdaog dira sa may siyudad sang Silay. So, amo na yung pila ka daw ka surprising resulta bala sang eleksyon nga halos kalabanan daw hindi magpati bla nga amo ning mangin resulta sang eleksyon, no? Pero be that as it may, amo na siya ang nagway nga resulta. So kita iya nga pumluyo, all we can do is talawon kung ano ang mangin performance sang mabulos nga administrasyon, no? Sa mga lugar nga may bag-o nga mga pungko nga mga alkalde, no? Tanaw na to kung ano ang ila sining mahimo naman para sa pumuluyo sa ila tagsa-tagsa ka ba syudad, tagsa-tagsa ka banwa, no? Sa iban nga mga lugar sa probinsya, iban nga mga banwa, daw expected ang mga nagdalaog. In fact, madamo sa mga lugar nga wala sang kontra ti aras lagyapon. Ang masadya sa 5th district, halos tanan nga mga incumbent nagdaog, no? Tanon siguro gid nga incumbent although nga ang mainit nga lugar, ang mainit masingki ang eleksyon, ginakabig abi nga mainit ang enkwentruan ay was in the 5th district, mga banwa dira kag syudad. In fact, tama ka init dira, tama ka singki nga ang incumbent congresswoman dira si Congresswoman Marilo, no? Inday Marilo Arroyo na lutos sa kay former board member kag former vice governor attorney Dino Yulo. Napirdi si Congresswoman Marilo Arroyo sa kay Dino Yulo, no? Mula na ang isa masiling naton nga daw isa man sang siling naton nga daw unexpected, no? So as far as ang mga pumuluyo is as concerned, no? Sa ilang nga mga reaction dira unexpected, but naga-congratulate kita sa kay attorney Dino Yulo for winning the congressional seat dira sa 5th district. Now, sa banwa sang sa mga banwa dira kag syudad, sa ko na mainit ang enkwentruanay. Let's start off with La Castellana. Sa La Castellana, si Mayor Maymay Nicor nagdaog over sa iyas ni former Vice Mayor nga si Vice Mayor Nene Vera nga nagdalagan dira bilang alkalde kontra kay Mayor Maymay. Dinig si Nene Vera ni alin sang nakilala kuno siya sang una pa Jimpo pa ni Congressman Iggy Arroyo. Why man ni makaagi perde mo ining si Nene Vera. Very popular man sa mga pumuluyo dira, especially sa mga youth, Pero tapos ng eleksyon, nagdaog iya si incumbent Mayor Maymay Nicor with a big vote margin, no, over Nene Vera. Sa may kag nagdaog man iyang Vice Mayor, si Vice Mayor Bording Nicor, the former mayor dira sa may siyudad banwa sa La Castellana. Sa akon sa Moises Padilla, nagdaog man gyapon ang incumbent mayor nga si Ella Garcia Yulo, batok sa iyas niya kasumpong, no? Sa may banwa sang Isabela. Sa banwa sang Isabela, Mayor Irene Montilla nagdaog man batok kay board member Renato Yulo Jr., no, sa pagka-mayor.
ang iyang vice mayor nga si ang iyang anak malangla, Jose Miguel, if I'm not wrong, si Jose Miguel Montilla nagdaog man bilang vice mayor. So mag-iloy dires man na siyudad Banwa sa Castellana na mag-amay sa Isabela, mag-iloy. You remember nga ining si Irene Montilla is ang uning asawa ni Kwan ni nagtaliwan bala nga mayor dira, migo taman nga si Quito Montilla, former mayor Quito Montilla, no? So mag-iloy dira naman sa may Banwa sang Binalbagan, nagdaong man ang mag-asawa si Mayor Bebot Mirasol, ang iya vice mayor nga si Mary Ann Mirasol. Against man sa si Mayor Bebot Mirasol, enkwentro sini ang yaman former vice mayor kag former mayor man dira sa may Banwa sang Binalbagan nga si Emmanuel Aranda, no? Former Mayor Emmanuel Aranda. So nagdaog ang mga Mirasol, mag-asawa. Sa siyudad sang Himamaylan, nagdaog man ang incumbent mayor nga si Raymond Tongson against sa kay board member kag former mayor Mandira Tinto Bascon. Nari-elect man si Justin Silos Gatoslao bilang vice mayor. So incumbent gyapon nagdaog kag sa Banwa sang Hinigaran, nagdaog man ang mag-asawang tandem sa mag-asawa na Arceo kang iyang asawa, lipat lang ko sa ngalan, pero nagdaog man bilang mayor kag vice mayor kontra sa kay Michelle Peralta, no? So incumbent gyapon na nagdaog. So kung tanawon nimo sa may 5th district, ang tanan nga mga incumbent mayors were re-elected sang nagligad nga eleksyon, no? So although mainit, pero matawhay ang ginpatagan ni eleksyon sa among lugar, no? May mga bag-o nga mga mayors, of course, no? Pareho sa Candoni. Sa Candoni tungod nga graduating na ining si Kwan, si Mayor Silot Borromeo, na tapos na siya termino. May nagdalagan dira ang vice mayor something do Gargar, no, kontra sa kay Engineer Ray Ruiz, ang municipal engineer sang Banwa sang La Castellana, sang Banwa sang Candoni. I think ang nagdaog dira ang si Engineer Ray Ruiz, no, bilang bag-ong alkalde sang Banwa sang Candoni. Sa din pa nga mga lugar nga daw exciting man sa may Hinubaan, no, si Dap Reliquias won over sa iya kasumpong si Barangay Captain Daklan. Mainit man na ang inkwentro dira, no? Nadumduman naton sina nagligad nga 2019 nga eleksyon, ining si Barangay Captain Daklan nag-inkwentro man ni kay incumbent Mayor Ernesto Estrao, pero na perde man siya kay Mayor Estrao, although gamay man nga margin. Surprisingly, ining si Mayor Estrao, who ran as vice mayor sa idalom ni Dap Reliquias, na pierde iya sa incumbent vice mayor, no, sa naligad ng eleksyon, no. Naperde si Mayor Estrao kay nagdalagan sa vice mayor, kay tapos na iya nga termino, naperde siya sa kay Incoy dira sa pagka vice mayor, no. Sa Sipalay, wala naman sa ibang dira, si incumbent mayor Lizares dira kag ang iya vice mayor si vice mayor Nonoy Montilla magyapon dira ang nagdaog. Ang sa La Carlota ang La Carlota ti ang nagdaog yapon si kuan si ang nagdalagan dira ang incumbent mayor, actually nagbulos ni siya sa nagtaliwan nga mayor nga si Mayor Jackie Halandone, si Dr. Rex Halandoon, former vice mayor, nagbulos bangod sa pagtaliwan ni the late Mayor Jackie Halandone, nagpapili liwat sa pagka-mayor, nag-inkwentro kay Demi Honrado. Si Demi Honrado is the former vice mayor man dira sa may siyudad sang La Carlota. Ang resulta, Demi Honrado won over si Dr. Rex Halandoon won over Demi Honrado.
daog iya si Dr. Rex Alandoon. Siya gyapon ang mayor sa siyudad sa La Carlota with of course Junjun Baga ang sis vice mayor. Din pa nga mga lugar sa Pontevedra, mga Alonso, sila mangyapon dira, no? Ang mayor Joven Alonso, of course ang board member mamangyapon, no? Jomar Alonso, congratulations gali sa bago nga board member sa 5th district si Andrew Martin Torres sa siyudad Sambago, no? Nagdalagan natapos man ang termino bilang konsehal sa siyudad Sambago, nagdalagan bilang board member and won, no? Kag isa sa mga representante sa 4th district sa provincial board, no? Sa San Enrique among masadya, no? Ang masadya iya sa San Enrique. Si incumbent Mayor Gilson Tubillara na inkwentro sa kay former Mayor Leo Delfinado. Masadya ang inkwentro gid dira sa may banwasang San Enrique. Ang resulta sa eleksyon, si Dr. Gilson Tubillara, the incumbent mayor, nagdaog batok kay former Mayor Leo Delfinado nga may napulo lang ka boto nga abanse. Pulo lang ang abanse ni Mayor Gilson Tubillara sa kay Mayor Leo Delfinado. So masadya gid ang enkwentro dira. Daw amo ning siguro masaling ko pinaka-exciting nga enkwentro dira ang sa banwasang San Enrique, no? Sadya gid. Si Pabla pulo lang ang abanse. Sang nagdaog batok sa napirde. Sus, hindi kasi na magpukwat-pukwat ang buli mo na samtang nagahulat ka sa resulta. Galing kay tungod subong, madasig ang madasig ang gwa sa resulta. So do hindi malawig ang imo agoniya. No? Unlike before, nga nag-manual counting kita, nga ti pila pa kadlaw kag may baluan, ang inisipay porte, siguro matyagan ko may ma-heart attack din mo, no? Sa amo sini nga resulta sa eleksyon, no? Sa may Valladolid, of course, incumbent Mayor Bebot Miravalles also won over his opponent, si Father ang ganito man, Anore. Do mga encontro niya daw, pare, aglipayan nga pare, no? Ang iya sininga ka-encuentro, no? So, nagdaog magyapon si Mayor Bebot Miravalles sa iya sininga kasumpong, no? Sa din pang mga masadyang mga lugar, no? Sa Kawayan, of course, John Ray Tabuhara still among mayor. Sa may Ciudad Santa Lisay, si incumbent mayor, of course, Neil Lizares, no? Mumangyapon. Sa Don Salvador Benedicto, na medyo si Mayor Marxlen de la Cruz, iyang Vice Mayor man si Vice Mayor Nehemias de la Cruz II, ang mumangyapon niya nagpungko, no? Bilang alkalde, vice alkalde, kaya daw wala man sa enkwentro yamo, no? Si Mayor Marxlen, in fact, ang mga halos tanan dira gani nga daw mga sa opposition sadto daw nag-isa na sila, no? Dira sa may banwasang Don Salvador Benedicto, no? Sa Silay, of course, ang mga resulta sa EB Magalona, si Mayor Marvin Malacon still won. Sa may Manapla, Mayor Manolet Escalante, daog man. Sa may Cadiz, si Mayor Bading Escalante. Sa Sagay, Nalwin Havilosa. So muning pa daw so far daw mga resulta dira, no? Sang eleksyon diri sa probinsya sang Negros Occidental. May pila ka mga surprises, may pila ka mga unexpected nga mga hitabo, pero at the end of the day daw nangin matawhay lang ang eleksyon naton diri sa probinsya sang Negros Occidental, no? So congratulations sa tanan nga mga opisyal. Ang aton diri subong tanawon naton, especially sa mga bag-o ba lang nga nagdalaog, tanawon naton kung ano man ang ila mahimo, no? Kayuhan para sa pumuluyo
Because at the end of the day, ang aton sining papili, especially kung incumbent ikaw sa nasilin ko na, you will be judged according to what you have done. No? Hukman ka sang pumuluyo kung ano ang imo nga nahimo. Iniya ang mga bago pa lang, tihukman pa lang ni sila, kung ano ang pwede na mahimo. No? Kung natanaw sa pumuluyo nga ang inyo mahimo, dira, may mahimo pa ka mga mas bayo pa sa incumbent, di mo naguro ng mga tao, nagpili sang mga bago no? Kung ikaw, incumbent ikaw, may mga rason na kung nga ang hindi ka ma-re-elect. Although katingalahan lang, no? Katingalahan, kay galing ito hindi man kita dito sa mga lugar ni sa mga incumbent nga naglapyerde mo, no? Kung ano gid ang issue bala sang pumuluyo nga ang way nila ginbalik ang pila sa mga incumbent nga for so long a time amo ang nagapamuno sa ilas nga lugar. Imagine mo lang mga psycho dira sa may syudad sang Kabankalan. For so long a time ang syudad sang Kabankalan ara sa idalom sa mga psycho. Gulpi lang. Last term na kantani ni Mayor Bibing na pierde. Dumduman natin so nati Mayor Pidjo Psycho, pagtapos nagbulo si Bibing Psycho, tapos balik naman si Pidjo Psycho, tapos bulong naman si Bibing Psycho na perde sa last term niya. So ay takabalo na ano ang mga issues dira sa may syudad sang Kabankalan nga mga tao do inisla nila ang magapungko sa pinakamataas nga posisyon dira sa may syudad sang Kabankalan, no? There might be some issues base may ginatanaw ang ibang nga panguluyo dira nga rason kung nga ang ginisla nila ang ila sini nga mayor. Okay? Dason, sa ilog naman niya, mga kwan mga Alvarez dira gyapon nagapungko, no? Mga Alvarez gyapon kag mag-utod man I think ang mayor kag vice mayor dira mag-utod. Actually dugay na ni ang banwas ang ilog nga ang ila dira mayor kag vice mayor amo man sa gyapon, no? So far amo na sando ka general abing sitwasyon diri sa probinsya sang Negros Occidental as far as the recent election is concerned, no? Amo na siya ang sitwasyon dira. Ang aton lang nga karon nga may mga ara kita nga mga nagapungko nga mga official incumbent re-elected, may ara man mga bag-o nga nabutang sa posto, siguro the best sa gyapon is we come together as one. Sa idalom sa pagpamuno ni Governor Bong Lacson, Vice Governor Jeffrey Ferrer, siguro kita nga mga taga Negros again, we come together as one. Kay wala sang makaperde mo kung nagaisa ang pumuluyo. Ang opisyal, ang pumuluyo nagaisa sa isa lang kakausa, padulong sa isa ka direksyon, dako ina iya nga benepisyo para sa mga ordinaryo nga mga pumuluyo. Ang aton nga mga opisyal dira big challenge ina on your part, no? Especially sa mga nagpierde sa incumbent, ha? Because people dako ang ila expectation sa inyo, no? Amak mo ginpierde ni Judith Gallego si Mark Goles, ginpierde ni Mayor Miranda si incumbent Mayor Pedro Psycho, Bibing Psycho, ginpierde ni Albi Benitez si Mayor Billy Radia. So much is expected from these officials nga nagpierde sa mga incumbents. Laban ng incumbents are on into their last and third and last term na kuntane. So much is expected from these officials nga dako ang ilang mahimo para sa aton nga mga pumuluyo. Dako ang gina-expectar, ginapaabot sa tao sa ila. So we just hope and we wish you all the best, no? Para nga mahimo ninyo ang kung ano nga gina-expect sa tao halin sa inyo. Action Radio Philippine Standard Time, las 11:30. Mabalik kita pagkatapos lamang sila.
Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para langin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Hashtag account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Hashtag account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Hashtag account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Hashtag account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Hashtag account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Hashtag account ko ni Governor Jeffrey Ferrer mangin kaupod na naton sa masunod nga semana, no? And hopefully pati man si board member Andrew Montilibano nga mo ni sila regular nga nag-host sang sining nga programa, no? So balik kita sa sining eleksyon kay election fever pag sa subong mo not until nga maproklamar ang tanan nga mga nagdalaog, no? So ang wala na lang maproklamar sa siling naton ang party list kag ang mga senador, which might happen today or tomorrow, no? Kay patapos naman ang COMELEC National Board of Canvassers sa ila sining canvassing, no? Ang medyo madugay-dugay pa sinidire ang sa presidente kag vice presidente.
Kay ang nag-canvas na iya ang ang House of Representative Electoral Tribunal daw muna nagakuan mo nag-canvas na no. Ang Senado, I think no, sila sinadara ang nag-canvas sang iya sang presidente. Sila man ang nagaproklamar sina. Si Senate President Tito Soto naghambal nga siling niya they will try no, i-try nila nga by May 27 or 28 maproklamar na ang magadaog nga presidente kag vice presidente. Sa nimulaan naton ang aton sining kongreso mabalik sa sesyon sa Mayo 23, no? Mayo 23 ang ilas ning sesyon magasugod. So sa kasimana nga canvassing kay considering subong sang eleksyon kasiling naton nga madasig no, madasig like before dumduman kun isuna sang manual lang susubra ni isa ka bulan daw ay pa matapos ang canvassing sobra ni isa ka bulan naway pa magyapon matapos ang canvassing no, pero iniya madasig lang ini kay SD cards lang SD cards natin daw kadasig bala. In fact sa eleksyon, sa akon nga eksperyensya, halin sa una nga eleksyon, amo ni siya ang makabig kuya nga daw pinakamadasig nga resulta mo nga nagginuwa ang resulta sa eleksyon. Amak mo sang Mayo 9 pa lang sang gabi 2 hours after the election do balaan na lang resulta dayon no? Especially sa local naton nga resulta do balaan na dayon alas 9 alas 10 pa lang balaan na unlike before nga sus automated na sang aga mo pa inabalaan no so that ining aton nga presidential elections may mga resulta naman actually no ang ginahulat na lang is the official proclamation sang mga daog nga presidente kag vice presidente. Of course ang mga ganing ginatawag na subong ining si Ferdinand Bongbong Marcos Jr. bilang presumptive president kag si Sara Duterte bilang presumptive Vice President. Tungod sang tama kadako na nga abanse nila no sa ilas ni nagasunod nga kasumpong nila. Ti si BBM ang abanse pila na si BBM mga 31 milyones na. Si ang kasunod sa iya nga si Vice President Leni Robredo do ara lang sa 14 milyones. Mga lapit 17 milyones mo ang abanse. Kung dumduman ninyo ang si Presidente Rodrigo Duterte sa 2016 eleksyon, mga 16 milyones na ang iyang ang iyang boto. Mga 16 milyones na. Si Bongbong Marcos iya 31 milyones. Ang abanse 17 milyones over kay Vice President Leni Robredo. Mas dako pa gid of course ang kay Sara Duterte, iti daw gamay gid ang score nga nakuha sa nagapangadua sa iya nga si Kiko Pangilinan. Ang talupang doon dire amo ni. Sa mga nakaligad nga mga eleksyon, usually ang mga senador nga nagapapili usually ang number 1 nga senator hasta sa number 4, hasta sa number 5 gani, hasta lang gani butanta sa number 4. Pila na ka eleksyon nga ining top 4 nga mga senators ang ilang boto mas mataas sang sa nagdaog nga presidente. Ang top 4 nga mga senators mas mataas ang boto nila sa nagdaog nga presidente. Inilang daw pila na ka presidente abe nga ang top 4 senators mas mataas ang boto. Inilang yang nga eleksyon nga ang presidente kadako kayo yasang boto sang presidente. Sa number 1 nga ang abanse bala sang presidente sa number 1 nga senator nga si Robin Padilla. Si Robin Padilla get around mga 24 million abe boto. Si si Bongbong Marcos 31 million. Ti mga 7 million ang abanse. Ang nataasan abi ni Bongbong Marcos kay Robin Padilla hindi naman abanse kay ti kay may intindihan mo nang isa nga mas mataas ang mga senador, ang mga sa kollegial abing election like for instance, 12 silang ginpili. May intindihan mo na nga mas mataas sila sa nag-encuentro iyawan unwan no. Kay ti
makabuto yan mo ang lain niya kung magbuto kay ikaw lang isa kung one on one isa lang mabuto mo. Iniya kung magbutante ka pwede ka kabuto kay amuni, pwede ka kabuto kay amuni, amo na nga mas mataas ang gagwa permi nga resulta, mas mataas ang mga boto sang yara sa collegial election. Busilingon ining mga senador, ining mga board member, ining mga konsihal, no? Mas mataas usually ang ila sina nga boto sa incumbent, not unless kapin pa kung daw mainit ang enkwentro bala sang one on one, not unless nga ti kuan gidya nang daw why gidya bala ko daw kung sa kuan pa bala daw niglid daw ang kontra bisang imo nga mayor daw hindi magidya mabakod. So amo na nga nagaabanse ang kuan ang mayor sa iyang mga konsihal. Pero kung mabakod din kontra na, usually mas mataas ang boto sang yara nagapapili sa ning collegial nga eleksyon o kung ning sa kaso abi sa nasyonal ang nagapapili bilang senador. Sa nasiling ko na pila na ka presidente, I think halin nga sa kay halin sa kay Ramos, kay Gloria, kay Noynoy, kay Duterte, ang top 4 nga mga senators, mas mataas ang boto nila sang sa nagdaog nga presidente. Hindi na lang yan kay Bongbong Marcos nga dako gidya kayo ang iya nataasan sang sa nagdalagan senador. So something to ponder upon man sa mga action mo, something to think about na ngaamos ng resulta man, no? Ngaamos ng resulta. Nga ang mas mataas, no? Si Bongbong Marcos ikumparar nimo sa mga nagliligad iya nga mga eleksyon, no? Pero amo na mga ka-aksyon nga silinakon proclamation na lang ang ginahulat actually, no? Proclamation na lang ang ginahulat. Bisan ano pang hambal mga tirahay sa mga kung ano pa na nga mga issues, but the fact is proclamation na lang ang ginahulat para maproklamar na si Bongbong Marcos bilang ika-17 nga presidente sang pungsod sang Pilipinas kag si Vice President Sara Duterte bilang iya sini nga Vice President. So amo nang inatawag na sila presumptive president, no? Hindi tapos na matawag nga president-elect kay unless they can be proclaimed presumptive president pala ning panawag sa ila, no? So muna siyang madamo gyapon sang nakita naton sa mga social media nga mga issues, madamo gyapon sang mga fake news gyapon iba na, damo gyapon fake news ano. Pero at the end of the day, why kita sang mahimo na kundi nga batunon nga ang aton masunod nga mangin presidente is the son of the former President Ferdinand Marcos nga si Bongbong Marcos Jr. Amo na siya ang mangin presidente naton. So we just have to live by it kag tanawon kung anano ang iya nga mahimo para sa pungsod Pilipinas. Ang pungsod Pilipinas sa karon nagapangatubang sang madamo nga pagtilaw, madamo nga mga challenges, madamo nga mga kabudlayan, kag madamo nga problema, especially ning aton utang ho. Dako na sang utang naton. Ti damo sang ginatubang nga problema, nga amo ning atubangon sang masunod nga presidente. May mga issue sa West Philippine Sea. May COVID-19 recovery effort pa kita ngayon. Paano ba kita ma-recover sa halit nga tugas ang COVID? And a lot of issues, a lot of things to be done by the next president. Ang ato na lang siguro, because why naman tamahimo, amo na siya ang resulta sa eleksyon, all we can do is pray for sa masunod naton nga presidente. Ipangamuyo na lang ni sa naton. Hindi kita magpangamuyo sang malain para sa iya. Kay ang mga pangamuyo nga malain para sa aton is ikatawo ay naging napamatian. Patian nyo ko. Kung mangamuyo ka sang malain para sa isa katawo, wala ina ginapamatian. Ipangamuyo tan lang ang aton nga masunod nga mga opisyal sa aton sini nga gobyerno. Ipangamuyo ta sila nga makahimo sila sang para sa kayuhan sang pumuluyo.
amo na guro nga si Bongbong Marcos during the campaign, ang yes ni panawagan is unity. That's why gintawag ilang team nga unit team. Kay unity ang panawagan niya. Perti no? Waya ka kwan mo, wala iyasang ginaplastar nga mga programa o kunano. Basta unity lang kita. Amo na yan kay Bongbong Marcos, which catapulted him to the presidency. Hindi talaga question kayo ang resulta mo na mo. No? Hindi talaga question ang iyas ni nga style sang pagpangampanya. Kay ang resulta nagapakita nga nagpati ang pumuluyo sa iya. Ha? Silingan na sa iba niya, hindi ka na magplastar iya sang plataforma. Hindi ka na magplastar sa kunano nga programa da. Ha? Panawagan ka lang unity. Kaya ang tao mapati. Tiyan mo na siya bisanano ta pang debate, bisanano ta pangalalis, the result speaks for itself. Nga ang style sang kampanya ni Bongbong Marcos nakadakats at kani sang suporta sang mga Pilipino. Amo naging tagaan sa dako-dako nga mandate, dako-dako nga boto. Daw nakuha niya ang kiliti bala sa mga Pinoy, guro. Muna, dra kita nagabasis sa resulta sang eleksyon. Nakita naton nga ti damo man sang nagasuporta sa kay Vice President Leni Robredo during sang kampanya, bisan sa mga rallies, puwerte ka puno, puwerte ka damo, matyagan ko, ka-contest, ato yung padamo-damo tao, kada rally mo. No? Pero ang nasiling naton lang at the end of the day, ang matutuod nga rally is sa adlaw sang eleksyon. Din bala mag-rally ang pumuluyo. Dira nato makita sino ang may pinakamadamo. And ang resulta nagapakita nga si Bongbong Marcos may pinakadamo nga mga Pinoy nga nagrally para sa iya. Sa adlaw mismo sang eleksyon. Atag na. So, all we can do is ipangamuyo nato na aton masunod nga maging presidente, masunod naton nga maging vice presidente, ipangamuyo naton ang masunod naton nga mga senador. Ning kay Robin Padilla naman. Damo sang mga komentar nga siya kuno iya nag number 1. You need to be a bad boy kuno lang sa Philippine movie to be a number 1 senator of the Philippines. Way takabalo ko nano ang sa paminsaron sang mga tawo nga nagboto iya kay Robin Padilla. Hindi ta na madula gyapon nga diri sa Pilipinas ang eleksyon, kung sino ang popular kisa amo na ang dako ang bentaha. Kung sino ang kilala amo na ang dako ang bentaha. Ti damo gahambal nga ti mano na si Robin Padilla. Akon lang ti ara na ho kay nagdaog na. Number 1 na gani nga senador sa sining eleksyon, number 1 na siya. All we can do is give him the chance to show his worth. Kaya ita man sansa anay Di ta siya anay pagbirahon, kay wala pa man sa sang nahimo mo. Nagdalagan man lang siya. Nagdalagan man lang siya. Tiginbuto sa santawo. Hindi man nasala ni Robin Padilla mo nga ginbuto sa santawo, di ba? Hindi man na niya sala. So siguro kita ang iban nga mga kauturan naton nga why believe sa iya panyalagan tayo tanawunta, let us give a chance kay Robin Padilla ipakita nga ang pagsalig siya sang tao bayluhan niya sa iya sininga pagserbisyo dira sa Senado. Nga si Manny Pacquiao sa unawan yung maging question gani, although hindi siya number 1 pag election, hindi siya number 1 yung mga question nga nagdaog. Si Robin Padilla daw grabe na makadlaw lang ko ang mga komentar kag mga reaksyon sang iba naton nga mga kauturan. Ang akon lang hindi mo ko magambal kung nagboto ko wala kay Robin Padilla, but ining aton nga mga senador nga ginpili, let us give them the chance to prove themselves. Kung bala nagakadapat sila sa pagsalig ang ginatag sa ila sa mga pumuluyo. No? Tanawon naton kung nagakadapat sila. Ang nambalbla sa una pahalin sa una ni Senator Chis Escudero, medyo kami ni Senator Chis Escudero, medyo nagamiguhay na ginman sa Kalawig, abi sa Panginupdanay.
Ang ambal niya nga, it doesn't matter kung number 1 ka or number 12 ka or number 9, number 10 nga senador ka. Senador ka man gyapon. It doesn't matter kung ano ang imong ranking. Ang matter is kung anong mahimo nimo sa Senado. Amo nang ambal ni Senator Chis Escudero. Why say gamain ko na anong iya ranking, number 1, number 2, number 3, number 4, o number 12, even number 12. Kaya kung number 12 ka, kung mangyapon, senador ka mangyapon, ang question na da is, ano ang imo mahimo kung ara ka sa Senado? Da amo nang talaksan sa pagka-senador. Hindi niya talaksan ang ranking, ha? Hindi niya talaksan ang ranking kung number 1 ka, ikaw ang pinaka-perte. Hindi niya talaksan dira sa mga senador. Hindi niya talaksan ang ranking sa mga senador sa ila sini nga mahimo kag kapasidad sa pagpungko bilang senador sa ang atong sini nga pungsod Pilipinas. So nga kun lang, tingin sang tao si Robin Padilla, ginboto sang tao, ginimo nga numero 1, number 1 nga senador. All we can do is support na lang. All we can do is pray for him. All we can do is hope for him all the best. Tanaw na, itong tagaan taman sa tsansa. O takabalo mo. God-judge na kita, hindi kita na mag-judge. Ginpili na sa tao mo. Anong siling nila nga, the voice of the people is the voice of God. Kaya pati ko na. Ginpili na sa tao mo. Hindi man kung medyo kuan man daw balabag yun sa tutunlan, sige na lang, tunla lang anay, kag tanaw naton, tanaw naton, tagaan tanay sa tsansa, nga makapakita kung ano ang makapakita kung bala ang pagsalig sa tao sa iya, bayluhan niya sang husto nga pagserbisyo bilang aton nga senador. Okay? So mga udto danay kay Ana Sinoro, dira sa kay Romulo de Vinagracia. Sa familia de Magarcia kag Panay Island, more power. Diding Alojamiento sa kay Colcol Salvador Esparagosa, Virgie Alpinda. Sige. Good morning sa imo. Baby Gregorio Yulo, kay Ray Flores Barrioga, Virgil Legaspi Coloso, Leopoldo Esmilia, good morning man. Sige, sakto ko na i-pray na lang siya, kagkabay pa makahimo pagit sila sang maayo. Diba? Amo gimana siya mo. Because at the end of the day, ang aton nga mga ginpili nga mga opisyal, why naton ginatakos sa ilang personalidad, kundi ginatakos naton sila sa ilang kapasidad kag abilidad. Sa siling ko na, at the end of the day, ang mga opisyal sang gobyerno are being judged according to what they have done for the people. Ginadjudge na sila mo kung anong nyo nahimo para sa pumuluyo. Why why naton ginadjudge kung ano man ang iyang sexual preference, ang sexual orientation niya, why ta ginadjudge kung anong iyang personalidad, ang personal character niya, kung ginadjudge na siya kung ano ang iyang nahimo para sa pumuluyo samtang yara siya sa posisyon. No? So muna na nga aton man, kita nga mapumuluyo, kita nga Pilipino, hindi ta magbutungay. Hindi kita magbutungay padalom. Buligay kita. Para nga mapabulig kita, mangin-part kita sang pag-uswag sa aton nga pungsod. Binuligay kita. Hindi kita binuligay butong padalom. Hindi kita mangin-judgmental. Kaya kung judgmental ka, base kung ikaw i-judge, bala ka hindi ka man kapasar. So, mula na, the people's will should be respected. Respetuhon naton kung ano ang will sa pumuluyo. Amo na siyang resulta, bisan balingag sa aton, bisan balingag sa imo, batuno naton ina. Kaya amo na ang kagustuhan sang pumuluyo. With that, mga ka-aksyon, dason nga simana, sana siling ko na, you will be with Vice Governor Jeffrey Ferrer and Board Member Andrew Montelibano. Salamat sa inyo pagpupod din sa aton. Kita liwat iya sa masunod nga Domingo. Ang inyo lang Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Number 1.